Amo yung atong nga bano naman, nagatigulo, bahala ng buwas. Subong naman, idulot naman sa inyo ni sa kambahan nga nagatigulo, sino ang dapat basulo? Ang ating napapil bilang pinikanan, katamis ka pait na pasimpalagan, kapritsusang anak kinahinabunan, kag napabugal pa, kag napabugal pa sa mga kaabyanan. Maayo man tani ang paggusto-gusto, kay hindi ka patyag tawag na pigado. Apang kung mabuhi sa madamot nga bisyo, halos naton katon, halos naton katon ang atong nga siko. Dapat gid nga tambong sa mga kabataan ang pagsakripisyo sa mga ginikanan. Kung nanong trahedya na pakibatuan, lamang mapagong, lamang mapagong mga kadungganan. Sisingugit pala ang dapat basulong, kung ang mga anak nagmali na pasun. Ang sobrang kahigpit hindi man matarong, yarak lang ang sapat, yarak lang ang sapat sa kaugali mo. Hindi man mapasol ang mga ginikanan, sang pagpinagusto lang sa kabataan. Kay ang pagpalangga na pagkit sa dughan, ngasang kasing-kasing, ngasang kasing-kasing kinagtuyan-tuyan. Magkalikaw lamang sa mga pagsulay, kung ang mga anak bastante sa laygay. Mapugnaw nga pulong amo makaubay, katang pagpahangop, katang pagpahangop sa iloy ka amay. Kuglay nga